Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 9 ng aga, kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mga kabalugabahin sang Western Visayas. Domingo na naman kita nga adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon upod si alagad Aksyon Boy Duran. Kaato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala nagapasaka sang blood sugar. So bisan may diabetes ka, pwede ka sa sugar-free variant sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, ang makabulig ini sa aton colon, bala makatinlo sa aton colon na kung tinae, likaw kita sa colon cancer. Kag nagaboost pa sa aton nga memory. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabagalaton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlet. Pangitaalang ang Dr. Alfred's Green Coffee. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya sa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Mga kaaksyon sa karon nga Domingo, ikaduha pa lang Domingo, no? Sang bulan sang Marso. Una, ikaduha. Ikaduha na, Marso 8 na kita eh. Kuan pa subong ng National Women's Day. Subong adlaw, no? National Women's Month kita sa March, pero ang March 8 amo gini ang day. Oo, National Women's Day sang mga kuan sang mga babae no? Ti amo gina tsakto gina National Women's Day nila subong Pizza City nga daan gapon daw sildo. Ti ang ilan ni day kay ang sildo pero to sila na. Anyway, mga kaaksyon sa karon nga Domingo, bisita naton dire ang head sang Bacolod District Office sang Land Transportation Office, no? In the person sa aton amigo Mr. Ruben Tampos sa aton sini nga pagpangayad sini nga Domingo. Sir, may aga and welcome diri sa aton Kapihan sa Aksyon. Good morning Action Boy, no? Kag good morning sa mga listeners kag viewers sang Action Radio Bacolod. Si Sir Ruben ni kuani mo nang damo na siya na agyan nga mga opisina sa LTO sa San Carlos, Himamaylan, Bacolod, Abisubong, Pontevedra, way kaya kage. Actually, no, nag-starting man ko sa Himamaylan. Then nag-open. Nag-start man ako, ang services ko nag-start man sa Himamaylan, LTO Himamaylan. Then nag-open kami sa LTO Extension Office La Carlota. Then I was also assigned in LTO Antique. Okay, in 2006. Then na-assign naman sa LTO Regional Office bilang head sang e-patrol, no? Ang mobile office ng LTO. Kag na-assign man sa San Carlos, Himamaylan, San Carlos, Bacolod. Subong ang president kong assignment. Okay. Ang LTO nga mga opisina, lain ni siya ang Bacolod, kumpara mo sa opisina sa San Carlos, sa Himamaylan, din pang iba naton nga mga opisina, Himamaylan, San Carlos, may Pontevedra kita, Sipalay, no, kung operate na. Actually, Sipalay, no, siniguro nga year na ma-start. Kaya approve naman na siya sa, ano, sa Senate. Kag siguro ginahulat na lang directives from top management ng LTO. When it comes naman sa LTO Bacolod, bali separate na diya ang may individual nga function. Kay actually tatlo man ang function sa LTO. Ang gani, oo. Ang motor vehicle registration, issuance ng license, driver's license, kag ang law enforcement. Diriya sa Bacolod District Office, lain-lain niya. So may ikaw head ikaw sa motor vehicle registration, may head man niya ang issue sa driver's license, may head man ang enforcement. Whereas sa mga lugar, sa mga area sang
sa San Carlos, sa Pontevedra, Himamaylan for that matter, ang tanan nga tatlo ka function, isa lang niya ang head. Yes, Sir Boy. No? Sa Bacolod, kay tungod Class A District Office, separate ang head sang registration section. Separate pa ang head sang license section kag ang law enforcement. Sa part ko, bali, motor vehicle registration na gid ang function ko. Okay. Ang Bacolod nga District Office, nano ang gina-cover sa nga mga lugar diri sa probinsya? Ang geographical area of responsibilities ng LTO Bacolod is Bacolod City, no? Bago City, Pulupandan, Murcia, Silay, Talisay. Okay. Amo na, sila Itali. Doon sa Bador? Yan na San Carlos na siya. Amor siya, diri sa... Amor siya na covered sang Bacolod, pero eventually, once mag-open ng LTO EB Magalona, bali area of responsibility na sang EB Magalona Extension Office. Ang Murcia? Ang Murcia. Because they belong to the second district? Sa third district. Third district gali? Third congressional district. Okay. May mga nag-open gali sa kwan? Sa EB Magalona? Siguro, basi mag-start na groundbreaking this March, no, kay si Mayor Marvin Malacon nag-donate sang 2,000 square meters nga lote. Plus nga 200 square meters nga floor area sa building para sa extension office ng LTO. Na-approve na siya for implementation na lang. Okay. Sige. Pero na-mention nato ini mga ang area sa coverage sa bisang LTO district office. Pero let's say ako ari ko di taga Bago ko be. Why niya hindi man hindi man kinasilingid nga kung magparehistro ko sa salakyan ko, magkuha ko lisensya diri ko sa Bacolod, makuha kay tungod taga Bago ko. Pwede makuha sa iban nga mga opisina. Yes, Sir Boy. Pwede ka apply, no? Example, mag-apply ka license sa Himamaylan. Pwede man or sa Cadiz. Kung di ang convenience sa imo, pwede ka apply kay naka-online matanan ang system sa LTO. Okay, sige. And speaking of online, ang balanta na karon ang ining online registration na kay maabot na ni ang chimpo nga ang LTO magparehistro ka, hindi ka na kilala magkadtutok, hindi ka na magkadto sa opisina. I think ang online registration is set to be implemented base sa nga tuig, no? Hambalanta na karon. Anyway, mamangkutan ay diri sa district office lang sa Bacolod, no? Ano kadamo subong aton nga motor vehicle registration sa kuan no, motor vehicle lang kay ang tricycle di bla draman. Motor vehicle na siya, no? Consider na siya motor vehicle. Motorcycle kag tricycle. As of 2019 nga data, no, dala commanding statistics, no. Bali ang na total motor vehicle registered is 114,947. 114,000 compared sa 2018 nga 104,017. So, may saka sa more or less mga 9-8%? Mga 10 more or less 10% increase. Kay sa trend subong nag-increase ang volume sa motor vehicle registration 10% annually. Okay, annually. Oo. So, ang inang 114 plus nga registration naton included na ang mga tricycle? Na-include na yung mga tricycle, mga motorcycles nga ang kutob na register sa area, no. Excluding na yung brand new nga salakyan kaya ang registration sina dito na sa regional office na process na. Kung brand new. Tanang nga brand new motorcycle kag mga four wheel or mga basta brand new nga salakyan. Okay. Way ko nakabalo kay way ko tilaw bakal brand new mo. Di mo obligari ni bakal. Way ko tilaw bakal brand new. 114 plus motor vehicle registration sa LTO Bacolod. Would you know kung sa iban nga mga district office naton kung ano kadamo yang ila or for that matter abi bilog nga probinsya ano kadamo ang registration sa motor vehicle? Sa statistics, no, kung lantahon mo, ang Bacolod, bali second siya sa total number of motor vehicle registered. Kaya second to? Sa regional office. Kaya ang brand new gid ang dako nga increase. Diri sa Bacolod? Ang brand new sa bilog nga region. Bilog nga region. Bilog nga regional office. Bali, second biggest motor vehicle registered na ang Bacolod. Pero na-experience giman sa tanan ng mga district offices kag extension offices. Ang increase ng volume sa salakyan diri sa Region 6. Okay.
amo na ganing siling bala nga ang isa sang cause kuno sang traffic diri sa Bacolod is ang damo gid kaayo nga mga salakyan nga narehistro diri sa Bacolod. Kiti kung isipon nimo ining 140 ni Bacolod lang nga registration mo. Ang mga registration ni sa San Carlos, sa Pontevedra, sa Imamaylan, nga nagabiyahe mo sa Bacolod, way pa na maisip sa mga salakyan, nga ari di galibot-libot sa Bacolod. Sa area lang na sa Bacolod, sa mga iba niya district offices, increase man ang ila. Volume sang registration. Sa increase nga more or less mga 10%, na-observe ko siguro ang mga brand new mga 8% siguro ang brand new nga salakyan. Gadugang kada tuig sa diri sa Bacolod. Okay. Kung magdugang siya, waya nagabuhin. What I mean is, gadugang ang brand new, waya sa mga daan, way na lang ginaparistro, kaya hindi na magamit. Eventually, kay may impending implementation na ang Private Motor Vehicle Inspection Center, kay subong do gina-workout na siya. Siguro ang mga dilapidated na ganyan mga salakyan, hindi na gina siguro ma-register kay maagi ka sa proseso. Bali makandak sa inspection ang center, bali ini siya outsource naman ni sang LTO. Private na ni ang ma-operate sini. Okay. Maputap sila sang isa ka equipment kag lugar nga ang tanan nga salakyan dira na tanan maagi. Private, ano ganito? Private Motor Vehicle Inspection Center. Okay. Bali, ang roadworthiness na na-establish, sila na naman certify kung roadworthy ang salakyan. Okay. So, ini nga ahensya ni or ini nga opisina ni amo ni silang ma-determine kung pwede pa maparesto salakyan mo kung hindi? Yes, sir, boy. Sila yung ma-certify kung pwede pa i-register salakyan mo. Kay dira sa ila testing center na i-check na tanan ang mga accessories mo, ang tanan makina mo, ang mother chassis mo, brake system mo. I-check na siya, no? Kag sila ma-certify, bali ang imo daya documents lang i-present mo sa LTO. Kag after sa processing na issue ka na sa mga stickers or whatever nga dapat issue sa imong receipts. Okay. So kung magparehistro ka, maagi ka ni sa ila, ma-implement na siya nga maagi ka ni anay sa ila. Sila ma-determine kung ang roadworthiness ang imo sa lakyan. Kag kung hindi pwede dalan ang salakyan mo, hindi ka lang pagtagaan certificate. Hindi na. Kag hindi na ma-register. Hindi ka na ma-rehistro. Amo na siya. Eventually, makapakadto na ang LTO. Kinanglan, gali. May damo ka ni kilala. Junk shop, gali magamuni. Diba siguro ang damo na naman. Mas scrap ng mga salakyan. Damo naman yung negosyo ni isang scrap gali ni magamuni. Kaya isa na siya kakuan mo, kaya isa na siya ka-compliance ng national government sa road safety. No? Pero kuan siya, kuan siya, hindi ang iyaya is kung kondisyon pa yung makina mo, bisan dugay na makina mo, okay lang. Okay lang siya siguro. Well, sa iba niya nga kuan niya, sa iba niya country, ang salakyan niya, tag 10 years lang niya, why na dayon niya kaya may iba niya countries nga after 5 years, kung magpa-register, dako ng balayran mo sa registration. Kaya ang galing sa aton, wala pa rin ma-full implement na siya. So, sa Pilipinas, ang inspection hindi pa ginugot. Ang tungod ang Philippine government nag-comply sang tungod sang roads sang standard safety standards sa mga salakyan. Kag tungod siniyang sa mga traffic accident nga involved ang mga salakyan. Kay sa statistics subong mga globally ang kalamatay sa aksidente mga 1.5 million to 1.5 million. Kag ang cause, anong number 1 na cause? Ang road crash. Hindi, what I mean, tungod nga road crash, tungod nga... Isama na siya isama ng salakyan. Hindi roadworthy ang salakyan? O ang mga sa driver man. Kaya mo na subong ang concern. Sa COVID-19, 2019, kadako nga isyo, pero hindi iba hindi na makita nga ang daily nga kalamatay sa road crash incident, ga-increase man. Amo na subong ang campaign sa gobyerno nga paano ma-prevent na ang mga road crashes sa dalan. So muna tinggali ang kampanya sa gobyerno is towards that purpose
nga mapahaganagan ang ang aksidente sa salakyan, ang aksidente sa dalan. Amo na nga kinahanglan ang salakyan mo is makapasar sa roadworthiness test hasta ang driver Abong na siya. Ang driver enhancement na program na sa sa LTO. hindi pala may amo man na daw abot man may inog implementar man na nga ang driver antes nga magkuha driver's license magi ka na sa daw academy may 15-hour nga theoretical training. Tapos amo man na nga sistema nga ang ining outsource company ni siya amo ni siya ang mahatag certification sa imo pwede ka kakuha lisensya. The same na The same amo na. Ang sa registration amo tong private motor vehicle inspection center. Ini naman sa driver's license ang parte naman niya sa driving school. Accredited naman sila sa LTO. Accredited sila sa LTO. Naka-online na sila tanan. Hindi LTO ya kundi accredited sila sa LTO. LTO private nga mga nga mga Mas stricto ni sila ya. kay ti magi man sila sa dapat ipa-certified sa TISDA man ang mga instructor. Dapat competent man tanan ng mga instructors. Unlike sa subong current ni na daw hindi hugot ang pag-implementar. Eventually siguro hopefully by April basi ma-start na siya. Okay. Kaya ako nakita ko sa pelikula man ko at kalay tanaw bla. Makita ko sa mga pelikula sa especially mga Hollywood nga pelikula nga ang nag-apply sa driver's license ya ang test nila yan kung makapasar sila ya daw gina-celebrate nila ya kung makapasar sila ya sa sa magkuha sila driver's license daw gina-celebrate nila ya kaya daw kabudlay pasaron sa ilaya mo. Siguro sa Pilipinas siguro mapakadto na gimanda siguro ang kuan sa gobyerno kay tungod sang naka-online na ni subong ang setup pakadto na ni sa parang wala ka na processing sa base matabo pa ni mga paperless na gani ang target sini kay may schedule man kami seminar parte sa ETAP electronic temporary operators permit na hindi ka na pag-isyuhan sang TOP i-scan na lang or i-picturean na lang ang license mo hasta personality mo kung may mga violation ka capture din na sa okay. Automatic na naka-online na siya. Pwede ka why na kamuda ga siya lalisay nga sang kuan hindi na mo maglalisay da sang apprending officer na bali ang term na nila cloud-based na nga inang kung madakpan ka may violation ka hindi mo na kinahanglan padulugon ka kung isa kung makita ang violation mo no? Iban subok iti sa CCTV na lang makita siya. Kaya ma-capture ng imo kuan mga plate number mo. Basta scan na lang driver's license mo. Amo na nga kun nga na kun naman tanay mo na namian man ko sinabla nga ining mga traffic violation bala makita lang sa CCTV bala kay balo kang isa ang may mga driver kita nga sa lawayon nga gidabantayan man lang ang nagabantay mo. Ginabantayan man lang ang manogdakop. Kung wala yung manogdakop, papasaway man. Pero kung amo ni siya, hindi ka kasigurado. Hindi ka kasigurado nga kung madakpan ka kung hindi. Kaya sa CCTV ka makita para na mag-beat sa red light. O mag-park ka, park ka daw o mag-pick up ka pasahero sa hindi lugar nga dapat na pick up ka. Kung ma-capture ka, kibot ka lang pagpa-restro mo, ma-alarm ka na to. Kung naka-online na gid man tanan, eventually amo lagi man siya matabo, no. Pero sa subong kay hindi pa gid man fully automated na gid ang nga naka-online gid. Hindi pa gid man siya daw at least halog pa bla ang pag-implementar sa aton regulasyon. Okay. Pero eventually siguro by next year si matanan naka-online na tanan ng LTO. Kag amo pa nang expect namon nga ang transaction hindi ka na magkadto sa LTO, hindi ka na magbayad to sa kay part man isang anti-pixel campaign ma-eliminate na siya. Pero subong nito hindi naging man daw kadto na sa LTO daw hindi naging man tanto ang mga pixel da no. Kaya daw balo ka kinatiparahan ko dira let's say sa motor vehicle registration natiparahan ko nga daw kung mag-agi ka man lang sa proseso, daw dasig man lang, hindi naman sa line sa una nga daw kadugay, subong daw dasig naman lang. Muna subong na campaign na mo no, sa mga owners, motor vehicle owners, nga dapat sila personally mag-process dira para makita nila ang sistema. Kaya may ara kami dayang online nga ikaw ya mismo
mag-encode sa imo transaksyon kag bayad ka directly sa cashier. Amo nang ina mga advisory na namon kay ang galing kay sa Pilipino bala Yeah. nga gusto lang magpahapos ibilin ako kay sino. Ti amo nang ginakuan na pero hopefully ma-eliminate tagi man na siya sa sige-sige nga pag-upgrade sa system sa LTO. Okay. So, ining private motor vehicle inspection center ni within this year ma-implement gina siya. Siguro kung ma-plastan na kisubong may applicant diri sa Bacolod na duwa na ka-center Nagkakuha naman gali, nagpabid naman gali sa LTO. Ara na daw may na-identified na sila nga kuan nga ma-operate sila. Ginahulat lang namon ang kuan once fully operational na amo na siya dayon no. Pag-implement sa Okay. strict implementation. Kag ang pati na ang sa driver's Sa license. drivers, so Muman. this year siguro this year. This year may implement na. Okay. So kung let's say next year kung magpa-restro ko sa salakyan ko din magi ko ni sa center ni. Tanan niya sa lakyan madragi na o maagi na sa Bisan renewal magi gid tanan niya renewal except sa brand new kita yung brand new dito na sa Iloilo. office. Ang driver's Pero license after mo man. 3 years nga mag-renew ka maagi na sa proseso na. Okay. Ang kwan subong ang lisensya tag 5 years na subong di ba? Ang driver's license 5 years na. Subong ang renewal 5 years, 5 years. no, automatic 5 years. Nasa ano kuno may ara kuno sir nga kwan nga kun way ka violation daw tagaan ka 10 years mo na. Daw may propose na sila. Gina-propose pa lang. Proposal. Pero wala pa man siyang guidelines o parte sila. Kahit subong ang lain naman ang suppliers ng Sang card. no. Amo na siguro once ma-interconnect na tanan ang astang mga driving schools na amo na siguro 10 years nga renewal. Grabe 15 hours atong sa drivers bla 15 hours ang imong hindi man na sa isa lang kadlaw kundi nga pila guro kadlaw na nimo nga balik-balik da sa theoretical kuan siya ng Hasta sa actual na siya hasta actual dalada ang driving gid. Ang driving gid. siguro 15 hours seminar siguro na siya. Oh. So but silingon maka muna mas dako na bayran sang mga ma-apply sa lisensya sa driver's license. Amo na hindi pa mbala kay private ang ma-operate sila ang driving school ang sila ang ma-charge kung whatever kung pilang payment sa ilang Kay subong niya kung mag-test drive ka subong 250 gro 300 lang bayran mo no mo lang na sa pro so iniguro yung mga private company na ni kung ang test na sa driving mo guro mahal-mahal na siguro kay private na siya. Okay, kumpletong equipment na nila. Kaya may mga classroom na sila, may mga reading materials, may mga salakyan na sila nga para pang test drive. Kagti may mga instructor sila nga competent na gidya. Nga certified na gidya sang either sang TISDA or sang LTO man nga Okay. Sige. Makadto ko sa kuan. May ikuha ko lang gid no, mamangkot ko lang ni kay sang una, sang pagsugod gisang ining emission testing blang, kinanglan mo maka-emission test sa salakyan mo before mo maparehistro. Sang pamiro gid nga pag-implement sin diri sa Bacolod, I'm talking about Bacolod. Ang nadumduman ko sa una, ang emission center diri lang may reclamation area dampyo mo. No, mula ng emission testing center. Nga kung magpa-emission ka, kung atag isa kadlaw ang linya mo da. Daso nakabot ang chimpo nga daw bisan di nakilit may emission center. So daw naghapos sa imo kung magpa-emission test ka. Galing kay iban tong emission testing center daw ginlangawan naman to. Daw ay man tungod sa kadamo na sa ila. Subong ni daw nagbalik naman nga although hindi pareho sa una gid. Daw nagbalik naman nga may jutay nga linyahanay sa mga emission testing center. Nagsilira iban nga emission testing center. Actually, ang natabo sila ang before so previous pa ng jutay pa lang ang mga testing centers bali may mga nagfile na court injunction bali ang group sa mga operators sina nagfile na court injunction sa regional director sa LTO Region 6 nga hindi na siya ka-recommend sa mga new applicant tabuto sang una nga kajutay din pagbulos naman sang bagong administration ginpa depto ang ang injunction. Nagsulod yung mga bago. Damo naman ang applicant. Sang damo na applicant, at least na absuelto na ang pag-test ng salakyan. Magsasubong na tabo, damo ko da sang na-receive
Nga mga suspension naman. Kadamo subong sang suspended yung mga testing centers. Kaya may mga violation sila sa pagkandak sang mission test sa mga salakyan. Amo na nga may iba na may mga penalty, may tag 30,000. Amo lang iba damo nag-close subong, amo na nagpila naman subong kay nagjutay naman ang testing centers. Tungod nga gin-suspend ang may iban suspension, na iban testing gin-cancel. Gin-cancel ang iban. Ang ilang permit. Kay mga violation guro na nga basing iban basta kon pasar ka lang ya dayon na muna. Wala tama balaan kay wala ng mga violation kay under na sila sa Department of Transportation. Ginamonitor na sila no. In every testing center ginamonitor na sang DOTR ang ila activity manda sa ila lugar. Iti ang aton nga testing center tuyo sa emission testing center nga sa lakyan mo hindi maso ya hindi away gakon sa mga pollution di ba? Amo nang purpose na dati tingala kag base nga bag-o nang tunog sa emission testing center daw pasado man to pero magbugay sa kaso ya daw kadamo law. Ang isa nga mga violation na obserbahan ko siguro ang mga no-show. No-show. Ginatagaan lang ang... Kaya ginalain niya sa lakyan ang ginatest. Okay. Siguro ang isa da. Kaya ikaw nang lakyan, hindi pasar. Kaya naka-online man ang kamera nila sa DOTR. Ga-observe ng DOTR, once nga ang salakyan niya ginatest, daw parehas ng gapon, plaka lang naglain, amo nang isa, mga findings. Isa man na sa mga findings. Okay. Amo na galing. Ako na mo yung ginapicturan kami na ako magpa-test kami na, kung naka-connect na to sa LTO. Sa DOTR. Sa DOTR? Ang sa LTO, result na lang ginabaton sa LTO. Abi ko nagpa-picture to sa ako. Abi ko dito kung fan ko to yung nagpa-picture sa ako. Para gali na to sa DOTR. Gali sa ilang monitoring man. No? Anyway, sige pagbalik natin mga kaksyon, ang balanta ining mga plaka, kaya totoo na ako nga plaka, ano pa nakatuig na ako nga ginparehistro sa lakyan ko, sa sumong plaka ko, mumangyapon, kaya doon ko na sa plaka, na daw apat na plaka, 4 digits. 4 digits na siya. Kapala pa, pilanagid ko, muna kag ang mga stickers, ako makagi ko sa una pa, daw natapos lang tuig ang sticker ko, daw ay kabot, nagbayad ko no? Nanong sitwasyon sa naton mga plaka, mga stickers naton, ang balante na mga aksyon, kay iban pa nga programa sa LTO Bacolod para sa iyas nga area of coverage. No? Pagbalik naton diri sa kapihan sa aksyon, pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:43. Ang ato sining pagpangalagad diri sa kapihan sa aksyon nadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant. Ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Mabakal na to ng Dr. Alfred's Green Coffee sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Walking Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa. Pangitaa lang ang Dr. Alfred's Green Coffee. No? Nagapabulig panubo sa aton nga bad cholesterol, nagaboost sa aton nga memory, nagatilo pa sa aton nga colon no kontina, likaw kita sa colon cancer. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Balikan natin din mga ka-aksyon si Sir Ruben Tampos ang LTO District Office diri sa Bacolod. Ang atong ginaginbayaan nga pamangkot is, kumusta sir ang mga plaka naton? Kay anang balak-blakay na ako personally, dugay na ko nakabayad sa akong plaka, pero until subong ko ay pagyapong kaabot akong plaka, pila nagurok tuig. Dason may mga tuig sa una nga gabayad man ko sa sticker daw tag 50 bla nung sticker mo nga natapos ng tuig daw ay man ko sticker. Ano sitwasyon sina naman? Actually, ang party sini sa motor vehicle plate, no? Sa subong, sa mga brand new, sa mga salakyan, automatic na available ng plaka. Ang 2016 up to sa current na, though available ng plate. Kaga muna gani sa mga motor vehicle owners, no, i-check man nila sa dealer. Ay sit up subo sa brand new nga salakyan, ang dealer nagapa-register sa regional office. Kag sila ga-claim sang plate. Okay. No, ang district wala na kami direct nga connection sa when it comes sa brand new nga mga registration. Okay. Ang dealer naga-process na. Kag sa sticker, no, ang problema namon ang supply na alin sa central office. Kay sa subong sang last week seminar kami, pila man na ang nahatag na stickers gyapon. Ang volume sang Bacolod is kadako nan, mag-average ka 500 motor vehicle a day. Hindi namon ma-meet yung stickers nga nga requirements. Ang allocation sa amon kulang gid. Ano problema sinasang ko na kay daw ka gamay sila gina-print man lang na nila guro kay ang central office ang nagapaobras na but way takabalo kung sino ang manufacturers na sa central office, no. Okay, ang plaka nga si nambal mo nga 2016 pasaka available na iya nga mga plaka plate mga plaka. Ang padalom niya ang 2015 na muna subong ang problema, no, kay sang time ni President Aquino ginbid ayan nila na nga totally i-replace nila tanan niya plaka brand new kag ang mga renewal. Ang problema sito kay tungod gin-disallow sang kuha ang pagbid pagbid sang plaka to, no, nga imported to siya nga plaka tani. Mo kay wala to gina-approve. Amo na subong ginakaso pa ang 2015 nga mga pagpanukot to sang LTO, no. May nag-file na case, no, hasta sa Supreme Court na subong
ginahulat pa ng desisyon sa Supreme Court kung Okay. partition na nga plaka. Ti kalabanan subong nga reklamo sa amon ti singko ti wait mo sina ti subong ara pa na sa korte ginahulat pa May kaso galing in file sa sining mga ginpangsukot nga para sa bago. party sa supplier na siya dugin pailan na siya kaya dapat pabayron tax na ang ano. Ang Okay. pag-import siya na sa mga plaka sa 2015. Unlike subong nga ang LTO nag-expand ang iya plate manufacturing plant. Doon na mismo sa LTO. LTO na Ang nagamanufacture. manufacture sa plaka. Amo na subong tanan available ng plaka. Kaya locally manufactured na subong ang plate. Okay. So, pero ang available is 2016 to 2019 lang registration. Ang 2016 subong kay late na nag-alabot ang mga plaka. Pero i-check lang nila sa sa mga motor vehicle owner sa dealer. Kung may time sila pwede mas nakapit sa LTO kay for verification sa system kag ma-verify ta sa regional office kung available ng ilaw. Ang plaka ni nga mga bag-o ni nag-start na isang 2015. Ang 4 digits. 4 digits? Nag-start 2015 lang? 2016 na siguro. Galing. So, itong nabayaran ko sunod ako dugay na kung nagbayad. Replacement plate na siya. Old plate ng 3 digits lang Oo. So, ang 4 digits, ang munang replacement. Brand new na siya. Sa mga brand new, 4 digits na at that time nag-start ng brand new registration. So, kung 2015, basi dugay 15, 16 yan. Ara na. Pero kung di mo nakuhaon sa dealer, Ang replacement plate, yung mga 3 digits lang na iya, replacement, dapat sa LTO. Tungod sa kuan, ginhold ang pag-release na. Actually, may nag-abot na ginman niya motor vehicle plate sa central office. Ang problema, tungod sa order sa korte, nga i-hold until nga ma-desisyonan, kaya mo na siya nga hindi ma-release ang plaka. Okay, sige. Ang ining mga confirmation naton sa mga silakyan ka nga may mga confirmation, gaano kalawig ni saya Before, amo ng mga complaint sa opisina, no? Kaya may mga issue na guluwa da, nga ginapanukot sila sa sobra-sobra sa confirmation. Subong kay may directives naman kami nga pwede lang namon i-email. Wala na siya ibayad. I-explain tabi ano ni siya ang confirmation para sa ano ni siya? Ang confirmation na from other agency, example, nagbakal ka sa lakyan si Kanan dito sa Manila, sa Cebu, or sa ibang nga agency na naghalin, i-transfer mo dire ang registration sa LTO Bacolod or sa other district or extension offices. Ang gintransferan mo nga agency, amo nang ma-request na dito, i-confirm kung ina nga documents ang submit mo, authentic, naka-register sa ila? or sa ila ng issuance ng mga certificate of registration. Okay. Din daga susulod ang kuan man ang daw ginasukot mahal ang kuan ang gapa confirm. May mga nagwa ng issue, no? Amo na nga actually ginkuha na siya, resolve na siya. Kay para bala ma-eliminate na ang amo ng issue, no? Parties na sa confirmation. Kay even sa central office nakalabot ng mga issues na. Ti sa subong wala na siya isla na ang charge. No, kag hopefully ma-email na ta, electronic mail na ta. Hindi na ta magka-problema nga sining mabayad. Sa una before sina ano ang sistema? LBC, LBC. Ang gabayad pa na sang cargo ang kuan sa carrier ang gapa-confirm. Amo nang kuanda nga para kudasig. Pero damo mangyapon reklamo kay delayed mangyapon. Kagang isa man na sa delayed na ang cause na sina ang confirming agency. Example, padala na mo sa Subic. LTO Subic. Yung isang pag-reply ang delayed. Hindi man na namon madali-dali na. Kung isa padala ang second tracer, third tracer. Until nga mo na nga ma-comply gid nila. Pero subong kay ma-email na, dasig lang. Na siya, dasig. Kag wala na siya bayad. Okay. Hindi na magbayad yan. Why ka na Direkta bayad? na sa kadto sa LTO, i-capture na ang mga documents, i-email na lang kung di nga agency na siya. Okay. So, mas mahapos na subong. Mahapos sa subong. Kag kamo na gani nga dapat sila ya mag-process dito para makita nila, no? Ang tag-iyagin mismo mag-process sa LTO. Kaya kung puro padala lang ang isa, ang istorya ko isa, pag sagwa, lain ang istorya, i-compare sa sulod, sa opisina. Ang ma-picture ka dahil, may naprepararan ng istorya mo. Kaya mo na gani ang isa sa LTO nga dapat ma-reach out man ang LTO mismo sa tao. Para ang information, no? Correct. At least maintindihan ng tao
sang motor vehicle owners o drivers kung ano gid lang programa sang LTO. Speaking of programa mo na gani, anong mga programa diri sa LTO Bacolod para nga at least ang aton nga mga motorista, ang aton matagiya sa salakyan makaintindi sila bala sa mga palakat dira sa LTO, sa registration, kung ano pa na da. Anong mga programa ginahimo sa district office? Sa Senior Tuig, no, eventually ma-start kami sang part sa among road safety campaign man, road safety advocacy. At the same time, nagkakanda kami seminar sa mga areas na kung mag-coordinate, once may coordination kami, example, naliga dito kami sa Bago. Kaya eventually may schedule man kami sa Bago. Nga sa mga transport group dra kami ga tie up, no, kag makandak seminar, open forum, kay dra makita mo kag mabatian mo ang direct diyan nga concern sa mga driver o sa mga operator parte sa LTO. Kag dra ko sa seminar ti kung sa mga forum na bala mo da kung let's say maparehistro ka anong balayran mo, pila ang balayran mo, no? Yung isa may arang sugiran ka lang kung isa sagwa da kung muning balayran mo. Kung isa ka duble pa sang sa imo nga actual nga balayran. Amo na gani sa open forum magwa gina siya, no, sa campaign. Sang last week dito kami sa Silay, no. Nagkandak man kami to sang seminar sa mga staff sang price gas. Then at least ma-extend mo naman parte sila mga concern nila sa mga sinuktanay sa LTO na dapat sila gid mismo sila mismo kadto sa opisina kag sila mismo transact ng ilang documents. Nami magito no nga ikaw gid maka-transact ng documents. Mabalaan mo gid kung ano ang proseso dira mo. Nanong mga balayran, bilang balayran, mabalaan mo yan mo. Amo na gani nga sa opisina, no, akong opisina ko daya open na da. Nga kung sino may mga reklamo, at least direct ya maistorya mo. Sang sa gwa ka magreklamo, nga hindi mo nagyapon na-solve ang problema. Speaking of reklamo, although nga hindi man ni gani sa imo ya na belong o under sa imo be, pero hindi tayo malikawan gisa ti ang mga tao ko sa way makabalogid ko nano ang separation na da sa inyo nga function. May nagabot talaga reklamo parte sa mga tricycle nga ginabawal subong sa National Highway. Ara na iban nagreklamo na da. Galing kaya stand ko da bilang sa registration section. Kaya wala man kami enforcement nga function. Ga-advise na lang kami nga kay kung dapat na ang local government makuhaan mo kung may mga prangkisa ang mga tricycle dapat i-amend nila or sila kaya ang franchise ang tricycle gin-devolve na ni sa local government government nga issue. Hindi tamalikawan may mga LGU nga ang route nila ma-traverse gid sa National Highway. Like for instance ang Bago tricycle na daya ang mode of transportation mo ang tanan nga outside of Bacolod may tricycle gid nga mismo sa Bacolod may ara road nga matraverse sa National Highway. Ang amo na gin-advise nga dapat gamit sa outer rightmost lane, no, mag-traverse ka sa medyo mo pahigad ka kay gamay kaya mo ang problema sa mga tricycle kay sa tunga mga lagi amo na nga nag-come up siguro na sa mga issue nga mga memorandum na kay tungod kadamo aksidente sa dalan namo involved man ng tricycle. Correct. So there is Bacolod nabalaan ko niya sa Bacolod nabalaan ko na sa Bacolod may mga national road dire nga may ordinansa ng syudad nga ang mga tricycle ya pwede na daya makabiyahe bangod nga inaway ginagyan sa mga POJ amo lang gid na ang means of transportation sa amo na mga area. May gani kung si Juan Blas, si Colonel Asibutsi Bla, maka-plastar bla kung din bala di ang pwede maagyan sa tricycle sa Bacolod. Hindi sila pwede gidya. Ang balang ko yung hindi pwede. Lakson ka karanita, hindi ka pwede. Minano mo pa nga sugid diya, lakson ka karanita, hindi ka diya pwede maagyan. Amula na nabalaan ko sa akon yan nabalaan. Asa mula na yan. So, amuna, subong gani ni ang aton nga may mga pulis kita nga gin-deputize ang LTO. Anong ginagatan nila nga TOP?
Last week, no, do more than 70, more than 70 participants to ano. I-deputize sa LTO para mag-augment sila sa campaign sa directives ng Department of Interior of Local Government. So part ng LTO, bali gin-deputize sila, gintagaan sila authority to apprehend. At the same time, issuean sila TOP, ticket, na para at least legal tanan ang election. Okay. So, amo na yung kita ko ni Iban Guru saling ni kay Domingong. Ti pro to sila kita ko to pag ang damo naglandakpan to. Iban gas ni Domingo subong way man subong kuana. Kapin pating LTO yan digid man niya permi nga ara mo. Ti galing ket mga pulis o araw nga pangdakop sila subong Domingo. Pwede na no bisan Domingo, so bisan hindi siya kuano, bisan hindi siya weekdays pwede ka pangdakop. Ti sa mandate na sang ano sa LTO, no. 24 hours pwede ka operate. Basta may salakyan lang nga maglabay sa highway. Pwede ka operate ng LTO. Mamo na bisan gabi ka operate bisan sila. gabi pwede na siya kasi ang lahi nagabot na naka-indicate man sa lahi nga bisan 24/7 pwede ka operate. Okay, sige. Anyway, sa LTO subong siling na ang IB Magalon na natalana nga magabukas man o approve naman na siya. Ang Sipalay base within this year maka-operate naman ang Sipalay kay actually sa Sipalay importante damo kay na diparahan ko na sa Sipalay kadamo I think sang mga motor vehicle na hindi rehistrado mo dito nga area. Kapin pa mga motor ni Bla, kang mga damo da mga bala mo gid nga daw hindi sila rehistrado mo kay considering nga dito guro sa mga area tos palay do talaga sala to yung LTO go operate mga hinubaan do talaga sala go operate to. So mas mayo na nga kung may ara na da nga opisina sa Sipalay mapos na sila magparehistro siguro hindi ang gawin man sila parehistro kay do kalayo gid bala nga magparehistro sila kun motor man lang ilang ginadala. Amo na ang area no sa nakita na nga mabudlay magpa-register giman kay ang LTO da sa ila ang pinakalapit sila is Bayawan sa oriental side kag Himamaylan Sa Kabankalan gani wala no wala kay ara sa Himamaylan ang district office sang na-assign ako sa LTO Himamaylan no nagkakanda kami da sang outreach program sa mga area sa barangay Tabugon Bantayan no Kandune nagkadto kami hinubaan si Palay 2014 yata. Gakanta kami ng outreach program, ga-coordinate kami sa local government, the same time sa barangay officials. Dala kami smoke emission dito. Dito mo mismo smoke emission, dito mo inspection ng salakyan, no? Pag balik sa LTO, amo na siya pag-encode sa system. Okay. Para at least ang tao, hindi na nila pagdalaw ng salakyan sa LTO. Sa LTO phase. Kiti, tungkol sa distance, tipid sarabla ang mga, kung makita mo da sa ang distance ang barangay Bantayan, kag Himamaylan LTO District Office. Ang Kandune, kag ang LTO nga sa Himamaylan. Nakakalayo sang distansya. Then, nag-reach out kami dira. Kag part man gakanda kami sang seminar dito sa area, para at least maintindihan man sang tao dito, amo gali niya ang programa sa LTO. Kag mention dala kon nga dapat iparehistro yung sakyan nyo. Kag may obligasyon din sila. Once nga gamiton mong national highway, di dapat maobligar gid ma-register gid sa sakyan. Okay, sige. Kaya kung isa kabudlay man tungod ato sa gabiyahe sa mga sa kabudin nga kabukiran to do kabudlay man to dakpon si iya. Tinda mo salig man sa kabudlo bukid na di may LTO para di magdakop. Well, anyway, amo na siya, no? Siguro ini isa ka reminder sa aton nga mga motorista, mga tag-iya sa salakyan. May mga salakyan nga ti maabot ang chimpong, ang registration, maagi na ni siya sa Private Motor Vehicle Inspection Center, no? Nga antes ka magparehistro sa antes mo parehistro sa lakyan mo agi ka da amo na sila ang maatag sa imo sang approval kung pwedeng sa lakyan mo marehistro kung hindi, no? Kag sa mga nagakuha man lisensya, amo man nga maagi ka man ni sa 15 oras nga seminar, drasta sa test drive, kag may ara nga private agency iya nga mo ni maghandle sila nga amo man ang magatag sa imo certificate kung pwede ka makuha ka lisensya.
Kag ti maabot na rin chimpo nga registration, tanan nga application mo sa LTO, tanan nga transaction mo sa LTO, ma-online na siya. Basi paperless na gani. Bisan ang pagbayad mo, basi online naman. Pwede bla ka bayad online kaya may mga card naman kinanglan mo na, no? Pero amo na sa maabot ang chimpo nga ang tanan nga transaction sa LTO online na siya, ma-eliminate ini mga fixers kag mas madasig ang transaksyon, no? So I think ang LTO is under ni sa Land Transportation, nasa kwan sa Department of Transportation, nagahimo man sang sininga pumaagi para nga mas efficient ang serbisyo sa LTO, mas madasig, kag mas maka-contribute sa safety sang salakyan, sang driver, kag sang mga pedestrian. No? Kaya tanani daw gearing towards nga mapakuan mo, mapahagan-hagan naton ang mga traffic accidents. Ang mga nagakalamatay bangod sang traffic accidents nga suno sa kay sa Ruben kay na kada tuig to 1.5 million, 1.3. Grabe, no? Ano na ang COVID, di man? Hindi lang makita. Hindi na makita. Globally. Oo, sinimo tao patay sa COVID-19 ba? Gali kay damo pag gali patay gali sa mga traffic accident. No, so dapat gitagaan sa pagtamod, no. So sir, salamat gid for your time. Basi may dugang ka kag mga dugang nga pa ibalo panawagan sa aton nga mga ka-aksyon. Sa mga motor vehicle owners, no, kung may mga concerns sa plate, no, please, no, check nyo gid sa mga dealers, no, kung di nyo naging kuha ang brand nyo nga salakyan, kay sila na ang ka-facilitate sa regional office. Kag kung may mga concern bla party sa LTO, no, I hope nga kamo mismo directly kadto sa opisina para ma-resolve ta ang problema. Kay bugbog sirado naman ng LTO sa issue, pati sa mga graft and corruption nga issue. Nga ako lang nga willing kami, open kami sa opisina, no. Kag para mabuligan ta. Ang pagliwat kuno hindi ta na magulpi. No. Ang change kuno hindi instant. Correct. Dapat bisan hinay lang pero samat-amat. Ang importante nga magbuligay, no. I-plastar ko na no gid ang dapat tadlungon para at least samat-amat matadlong tani tanan. No, correct ko. Kay baluka ko isa ang graft and corruption na da kag mga sistema nag isa do built-in na day ara na dugay na day. Ti sa kadugay gin establish gin set up na da. Hindi mo na magulpi dula. Matamat. Kidugay na mo. Anyway, so thank you very much Sir Ruben Tampo sa aton nga head sa LTO District Office diri sa siyudad sang Bacolod, no. So kita sa masunod nga Domingo mga aksyon diri gyapon sa kapihan sa aksyon upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!